Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Coco Eau de Parfum for Women. Iyan ni siya ni Chanel. Pambabae ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag Eau de Parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit kag makahang kag matamis. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have Bulgarian rose, coriander, peach, jasmine, kag mandarin orange. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay yung Bulgarian rose nga matamis nga bulak, coriander nga matamis kag swabe kag makahang nga nota, kag peach nga matamis nga prutas nga madamol. Kag for the mid, we have cloves, rose, orange blossom, mimosa kag clover. Ang nota nga masimutan mo gid ay ang cloves nga mainat kag makahang nga nota. Kag for the base, we have amber, sandalwood, tongkabin, opoponax, civet, vanilla, kag labdanum. Ang mga nota nga masimutan mo gid ay ang amber nga pampainit, sandalwood nga oriental nga kahoy, tongkabin nga duhilamon nga matamis, opoponax nga matamis kag mainit kag makahang nga nota, civet nga dumi pagka-animal kung simutan, kag vanilla nga pampahumok. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibili lang sa comment section. So daso naman, bye-bye!